Samtang paglikaw sa pagpahubog kag pagpatama sang inom, ginapanawagan sang Iloilo City Police Office sa publiko sa tion sang Dinagyang Festival. Hugot nga seguridad sa Iloilo City ginapatuman na. Ini ang gintutukan ni John Sala. Nagalinagumba na ang drums kag hilinugyaw sa mga Ilonggo sa pag-umpisa sang Dinagyang Festival highlights kag activities. Masako na ang mga dalanon sang syudad bangod sa nanari-sari nga mga party kag food festival. Indi manegar nga basta gani hatagan sang ligwa, madamo ang nagaabusar, ilabi na sa ilimnan. Gani panawagan sang Iloilo City Police Office, hinay-hinay sa pagtughong sang agua de pataranta. Drink moderately, kag ligawan naton nga magtuga sang gamo. Magtutok kita or mag-focus kita sang aton debosyon kay Señor Santo Niño. Mag-enjoy kita, kag buliligan naton nga maaguman naton nga zero major Dinagyang related incident. Magluwas sa hinubog, isa man sa ginatutukan sang ICPO ang mas hugot nga pagpatuman sang seguridad, ilabi na nga wala na sang signal shutdown nga ipatuman sa highlight sang festival. Angot diri, 16 ka mga pedestrian screening areas ang igapahamtang sa syudad. Magapatigayon sang istrikto nga pag-inspeksyon kag frisking, no, sa tanan nga magadagyang kag magatan-aw sa aton nga mga performances. Lauman naman ang malaba nga pila sa mga entry points sang judging areas. May mga police checkpoints man nga ginpahamtang sa mga boundary sang syudad. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.